kahoy kagutom amon ginaagwanta para makatipon madamo nga kwarta nga amo ang gastuhon sa imo nga pag-eskwela. Tulaw bugtaw ang amon pagtrabaho. Ang amon lamang kutali nga gusto makatapos ka sa imo kurso, makaangkon sa maayo nga trabaho. Wala kami sang ihatag sa imo, kundi ang amon pagpanimuha para makasiguro nga sa pion sa kinahanglan mo, maski paano maihatag kami sa imo gusto. Kami sa imo nagapalangga, nga kung kaisa hindi mo makita, ilabi na gid sa pion nga amon kinapuna ang anuman nga makita namon nga sala. Ang amon pagsaway kag pagtakla sa imo, hindi nagakahulugan nga hindi ka namon gusto. Inatungod sa amon pagpalangga sa imo, para matadlong ang sayop nga ginahimo mo. Nalipay kami nga makita kang nag-aasinso. Pero ano pala ang nagakatabo sa imo? Nga kung kaisa yung di namon makita ang kalipay sa kuya mo, ilabi lagit kung kami may pangayoon sa imo. Mabudlay gid bala ang amon ginapangayo? Ang imo paghatag sa amon sa gamay nga tiyempo, nga maski sa pagkaon makaupod kamo. Para amon mahibaluan kung ano na ang nagakatabo sa inyo. Ang amon pagpalangga wala namon ginabaligyan. Nga abala sa kasitiyon nga imo kami makita, tulungon mo kami nga may pagkasuya. Nagatalikod lamang kami nga nagatulo ang amon luha. Amo langit bala isina ang amon nga maabtan, kaya hindi na kami sarama kahimo sa tanan. Ara na lang kami sa higad nga ginatagaan sang anuman nga salin nga inyo ginkanan. Pero sa gihapon gusto namong ipaalinton ang among dako nga kalipay sa tagipusoon, nga ang kadalagan mo subong nga ginaangkon nagahulat sa imo maayo nga palaabuton. Kag isa lamang ang amon igabilin sa imo, hindi gid magpabilin nga malayo sa Ginoo. Kay ang tanan nga ara sa imo bangod sang iya bugay nga regalo. Ang balatyagon sang mga kabataan. Para sa inyo, mga tatay, ang imo nga pagpalangga hindi namon malipatan, samtang kami puhi sa kalibutan. Ang imo pagtudlo kag pahanungdan ara kami sa amon duhan. Ikaw ang amon inspirasyon sa amon mga pagpanglakaton. Amon permi nga dumdumon ang matahong nga natabo sa amon. Ang pagpangapudlay mo wala sang tukong. Ulan kag init imo ginasulong, maski pa ang uhaw kag gutom, mahatag sa amon maayo nga palaabuton. Malain nga pamatsyag imo ginabangon, tungod na hadlo ka kami ang magutom. Kag wala kami sang balunon, kag maguba ang amon pagtuon. Ikaw amon ginapasalamatan, sang amon subong nga dadangatan. Inatungod ara ka nga nagagiya, para hindi kami magtala. Salamat tatay sa imo pagpalangga, salamat sa imo pagpaninguha. Anuman kami subong, inatungod sa imo pagpalangga sa amin.
Kaliwat palakpakan nato na ato mga tatay. No one could live, could gentle and so lovable, always with love. To me you are so good. Gone are the days that you would take me on his sleeve, and with a smile you change my tears to laughter. Oh my papa, so funny, so adorable, deep in my heart I love you so today. Thank you sa mga tatay. Salamat din. Kaliwat palakpakan natin ang ating mga tatay. Mga kauturan, bagulang ko na abot gikan sa isa ka semana nga konbensyon dito sa Davao City ang pagtilikom sa tanan ng mga direktor sa misyon sa kada diocese kag mga 75 kami na bilog ng Pilipinas. Amon yung gitalagay sa amon na tima sa